Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. At subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Duha ka mga abugado ginhingadlan nga maging city administrator kag secretary to the mayor sa Benitez administration. Bago nga rate para sa minimum wage earners, ginpatuman sa kahapon nga adlaw. Tricycle driver patay sa pagpaniro sa Hinigaran, 3 pilason. Diesel, mas mangin mahal naman liwat sa gasolina, sumugod bwas nga adlaw. Kag sa good vibes, Pangbato sa Negros Occidental nga si Gwendolyne Furniol, ginkoronahan bilang Miss World Philippines 2022. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sa mga motorista, magpatughong na. Presyo sang diesel ang mas mangin mahal na naman sa gasolina, sumugod bwas nga adlaw. Naga-average subong sa 74 pesos ang kada litro ng diesel, pero sa buwas posible na ini nga maglabot sa 80 pesos. Ang gasolina naman nga naga-average sa 76 pesos kada litro ang magalabot na sa 78 pesos. Sa advisories and dalagko nga mga oil companies, magalambot sa 6 pesos and 30 centavos tubtub 6 pesos kag 60 centavos ang saka sa diesel, kag 2 pesos kag 50 centimos naman tubtub 2.80 ang saka sa kada litro sang gasolina. May 3 ka mga nagapanguna nga rason ang nagaapekto sa liwat nga pagsaka sa presyo sang gatong sa Pilipinas sa buwas. Sino kay Director Rino Abad sang Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy, iniamo ang pagsaka sa demand sang Northern Hemisphere countries bangod sang summer peak period nga nagsugod sa bulan sang Hunyo tubtub Setyembre. Nakaapekto man sa pagsaka sang gatong ang pagban sang European Union sang Russian oil imports. Dugang pa ni Abad, nakaapekto man ang pagpahalog sang lockdown sa China, bangod nga ginalauman ang pagsaka sang oil demand. Buwas na sa isang aga, ipatuman ang bag-o nga presyo. Sa number 9, dinapit nga bisita si Governor Eugenio C. Lacson sa Independence Day celebration sa Guam, samtang Vice Governor Jeffrey Ferrer maging acting governor sa sulod sang 3 ka adlaw. Magabiyahe karon sa gabi padulong sa Guam si Governor Lacson, kaupod si Provincial Administrator Fernando Diaz, Tourism Officer Cheryl Dicena, kag Executive Assistant Charina Magallanes Tan. Sunod sa kay Diaz, ginibitar si Lacson sang Consul General angon sa Independence Day celebration sa Guam. Maga-courtesy call man si Lacson sa Governor sang Guam kag magabisita sa iban nga mga ahensya lakip na diri ang Guam Development Authority para mapatod kun sarang makapatuman sang kasubong sini sa probinsya. Luyog man sa probinsya nga mapabakod ang mga higayon nga mapadamo ang travelers gikan sa Guam padulong sa Negros Occidental. Tubtob sa Hunyo 9, mangin acting governor si Ferrer kag acting vice governor naman si Romel Divulgado. Hunyo 10 magabalik na sa Lacson sila tagsa ka mga katungdanan sa probinsya. Give a courtesy call and visit sa governor sa Guam and other establishments nila to or agencies, no? Ang Guam Development Authority, we would like to check kung ano man to ang we can learn and adopt para di sa aton man, if we can come up with the Negros Development Authority also. And ang tourism, of course, will be one of the things that we will explore, how to increase ang aton exchange of travelers, no? Sa number 8, sa una nga duha ka adlaw sa nga provincial vaccination days, wala tigay na lambot ang target. 23,305 sa kada adlaw ang kabilugan nga target mabakunahan. Sa June 2 nga report, 3,872 o 17% sa target ang nabakunahan. Kag sa June 3 naman, 3,446 o 15% sa target ang nalabot.
Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, house to house kag indi na sa mga centers ang pagpatuman sa bakuna. Nagapabilin nga pagpanghangkat suno kay Diaz amo ang pag-educate kasubugman sa pag-engganyo sa mga wala pa makapabakuna karon nga nalabot naman sa probinsya ang tanan nga sadto anay luyag magpabakuna. Tinutuyo sa Provincial Vaccination Days nga kung tani mabuligan ang mga LGU ma-de-escalate sa Alert Level 1. Sa karon 7 pa lamang ka banwa kag syudad sa Negros Occidental ang yara sa Alert Level 1. We will continue with the next 3 weeks pa man, no? At least I think ang aton target, no, with respect to the general population about 150,000 plus, I think kaya ta. And ang sa aton lang seniors amula nagyapon ang do problematic would like it sa aton mag-inspire sa aton ng mga seniors to get vaccinated, no? But just the same, the province will coordinate with our LGUs so that we can reach as many nga wala pa na vaccinate sa aton nga mga kauturan sa Negros Occidental. Sa number 7, isa kalabsagan na sa puwan nga patay sa barangay Punta Taytay sa Bacolod City. Isa ka bagong bunag nga bata na sa puwan kahapon nga patay na sa Purok Bayanihan 2 sa barangay Punta Taytay. Sa investigasyon sa Police Station 9, isa ka residente ay nakakita sa nagalutaw nga plastic sa tubig kag sang ila ini nga ginbuksan didto nakita ang lapsag nga wala sang kabuhi. Gilid man ini nga gin-turn over sa barangay health worker sang Punta Taytay para mapalubong gilayon. Colegio San Agustin Bacolod offers Bachelor of Science in Accountancy. This program will make an Agustinian graduate a competent professional with technical skills in financial reporting, management accounting, and taxation. Join us and land a job on any of these careers: audit partner, consultant, financial advisor, chief finance officer, school or corporate accountant, junior analyst, cost analyst, and a lot more. Enrollment is ongoing. Choose quality. Choose Colegio San Agustin Bacolod, your school, your home. Sa number 6, caretaker sang isa ka private property sa Barangay Alangilan sa Bacolod ang nasapwan nga patay. Patay na sa masapon kahapon sa entrance ng iya ginuobrahan nga private property sa Purok 12A Las Alta sa Barangay Alangilan ang 44 anyos nga si Rene Mateo. Siya ang nag-agom sa madamo nga igo sang bala. Sa investigasyon sa PNP, mapauli na kung tani ang biktima sang siyang gintiro sang wala pa makilalaan nga mga suspetsado. Ang hepe sang Police Station 5 nga si Captain John Masangkay nagsiling nga may mga nakaaway si Mateo sa pila niya ka mga upod sa trabaho gani isa ini sa ginalantaw karon motibo sang PNP. Ginsiling man ni Masangkay nga handa man nga magpaidalom sa paraffin test ang mga upod ni Mateo sa trabaho bangod para maklaruhan ang tanan kay ila ginapanginwala ang pagpatay sa biktima. Sa number 5, sa banwas ang Hinigaran, isa ka tricycle driver patay matapos tiruhon. 3 ka iban pa pilason matapos masalabat. Patay ang tricycle driver nga si Leonardo Espinosa matapos inigintiro sang wala pa makilalaan nga persona sang Sabado sa Barangay 1 sa banwas ang Hinigaran. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan ng tricycle ni Espinosa nga may sakay pa nga isa ka pasahero sang siya ang gintiro sa makapila ka beses sang ganman nga nagsunod sa iya. Wala masalabat ang iya nga pasahero suno sa pulis. Apang may 3 ka mga bystander nga nasalabat sang bala dala sang sunod-sunod nga lupok. Sila ang gidalaman gilayon sa ospital. Suno sa pulis, posible dumot ang kabangdanan sa pagpatay kay Espinosa bangod sa mayara man sang kaaway nga pamilya ang iya nga pamilya. Nagapadayon pa sa karon ng investigasyon sa kapulisan sa sini nga kaso. Sa number 4, 7.5 million pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa separado nga buy-bust operation sa Bacolod City. Malapit sa 6.9 million pesos nga balor sa suspected shabu ang na-recover sa City Drug Enforcement Unit sa ila buy-bust operation kagabi sa Purok Kawayanan, Barangay Banago. Dakop sa buy-bust si Napoleon Begasa III nga ginakabig high-value individual. 5 ka plastic bag kag 16 ka sachet sa ginapatihan shabu ang nakuha sa iya.
nga nagabalor tanan sa 6,868,000 pesos. Sunod sa CDEU, unang ation nga nadakpan si Begasa kag posible ginpasulod sa syudad sa San Carlos man ang iyang stock. Samtang kainas ng kaagahon, 714,000 pesos naman nga balor sa illegal nga droga ang nakuha sa Police Station 8 sa buy-bust operation sa kahirop sa Barangay Singkang Airport. Subject sang buy-bust ang 37 anyos nga si Rafi Cardenas. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa mga gindako. Sa number 3, banwas ang Hinigaran ang yara na sa epidemic level kung nakadamuon sa dengue cases ang pag-istoryahan. Samtang Negros Occidental, nagapanguna sa gihapon sa mga probinsya nga may pinakamadamong nga bago nga cases sang dengue sa Western Visayas. Sa May 28 nga report ng Department of Health Region 6, 297 ang new cases ng dengue. Nagdangat inisunod sa DOH sa 2,000 mark. 105 ang new cases ang Negros Occidental, amuman ang Antique. 0 new cases naman ang Bacolod. Humalin sa Enero tubtob May 28, 800 na ang total dengue cases ng Negros Occidental, 5 na ang napatay. Kung ipaanggid ang kanamuon sa dengue subong ang 2022 sa Negros Occidental sa 2021 nga datos, 357% ini nga nagsaka subong nga tuig sunod sa DOH. Sunod sa kay Dr. Ernel Tumimbang, sa mga banwa kang syudad sa Negros Occidental, ang banwas ang Hinigaran ang nagdangat na sa epidemic level. Ginmando na ang pagpatuman sang fogging sa lugar subong nga semana. Nagpagwa naman ng Provincial Health Office ang larvicide sa mga banwa kang syudad nga may matagas nga kaso sang dengue o kun yara sa priority. Pakwa ko ang top 5 mataas nga cases ng dengue. Each LGU tanawon ko kung nakatapak na sila sa alert kag epidemic threshold. Basta ang LGU nakatapak sa epidemic threshold, ang ginobra sa PHO, we recommend fogging and spraying. Basta harap ka na sa epidemic. That is one sa mga hotspot area. Support fogging. One of the 4 S's na siya mo. Support fogging, particularly sa hotspot area. Sa number 2, pagtukod sang task force ang ginahinyo sang labor sector para mapasiguro ang pagpatuman sang bag-o nga wage increase sa Western Visayas nga nagsugod kahapon. Effective June 5 ang mandos ng Department of Labor sa management sector sa pagpatuman sang dugang nga saka sa sweldo sang mga empleyado sa Western Visayas. Gani, agud masiguro nga ini ang strikto nga mapatuman, ginihinyo ni Wenny Sancho ang tiglawas ng labor sector sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kun RTWPB nga mag-deputize ng task force ang DOLE nga amo ang maga-inspeksyon sa mga kumbuyahan agud masiguro ang pagpatuman sang wage increase. Mangin 410 pesos na ang minimum daily wage o kun may dugang nga 55 pesos ang sweldo sa mga empleyado sa mga kumpanya nga may masobra na pulo ka trabahador. 420 naman ang minimum daily wage o kun may dugang nga 110 para sa mga empleyado sang kumbuyahan nga may manubo sa napulo ka tinawo. Samtang dugang nga 95 pesos o kun mangin 410 naman ang minimum daily wage sa mga trabahador sa agricultural sector. Ginapaabot naman sa pamuno sang labor group nga madamo sa mga kumpanya ang magahinyo sang exemption sa pagpatuman sang wage increase tugaman sang epekto sang pandemic. Kami ang labor representative, wala kami visitorial power. But the regional director can deputize us na pwede kami maka-upod sa mga inspector, no? Na mga inspeksyon. So binahiyo na muna, kaya mas matahong kita na kung may task force kung minimum wages. Para malibot na kung sino wala nga comply, no? Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez ginhingadlan na ang iyang city administrator pati ng iyang secretary to the mayor. Ang duha mangin kabahin man sa iyang interim transition team.
Si Attorney Pacifico Magari III ang mangin City Administrator sa Bacolod, samtang si Attorney Carol Joseph Chu naman ang mangin Secretary to the Mayor. Si Magari ang sakaron Executive Assistant for Finance sa Talisay City kag Housing Authority Head, samtang si Chu naman ang anay staff ni Bacolod Congressman Greg Sataya, antes nangin abogado pero nag-resign kag nag-private practice. Sunod sa kay Chu, ginbato niya ang pagpangangkat para makabulig sa kay Benitez sa pagpalabot sang makahulugan nga pagbago sa ikaayos ng syudad. Samtang ginhiyo naman ni Benitez sa Department of the Interior and Local Government nga makamiting ang iya nga interim transition team sa transition team man ni Mayor Evelio Lunardia para masiguro nga hindi maapektuhan ang serbisyo publiko kag all accounted for ang tanan nga assets sang syudad. Sa Nebaghari kag Chu, ang mangin kabahin man sa Benitez transition team nga pangunahan ni Gasataya. Samtang nagpasalig naman si Benitez nga madayon na ang Mascara Festival sini nga tuig. Sa Good Vibes, Pangbato sang Negros Occidental nga si Gwendolyne Furniol ang ginkoronahan bilang Miss World Philippines 2022. Sa ginpatigan nga Coronation Night Domingo sang gabi, nagdaog bilang Miss World Philippines ang pambato sa Negros Occidental nga si Gwendolyne Furniol. Siya ang residente sa Bacolod kag iya naman iloy ang gikan sa Himamaylan City. Iya sadto gintiglawas ang Himamaylan City kag karon ang Negros Occidental na. Miss Supranational Philippines naman si Alison Black sang Las Piñas City. Miss Eco International Philippines si Ashley Montenegro sa Makati City. Reina Hispano-Americana Filipina naman si Ingrid Santa Maria sang Parañaque City. Miss Eco Teen Philippines si Beatriz Macaliland sang Aklan. Miss World Philippines Tourism First Princess si Justine Felizarta sang Marikina City. Miss World Philippines Charity Second Princess si Cassandra Chan sang San Juan City. Ang mga nagdalaog nga kandidata ang magatiglawas sa Pilipinas sa ilatag sa ka mga international competition. Barb, congratulations kay Gwendolyne. Congratulations. May ang iyan na ang mga roots sa pagkabalo kuya Himamaylan and Cabancan City. Amo na ginistoryahan kagingan sa kanton. Napapatuloy na yan ang balila basta Ilongga. Guwapa. Yan. Gagawin itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkakatapo sa imong palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.